Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salangang, birthday boy, ako naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Radio. Unahon ko lang balaning subong perti kainit do amo giniayadong ginatalakay. Kag subong man kung makita mo sa mga social media, grabing balbalanay gidbla. Ang social media platform, do amo ni subong ang nangin madasig nga nangin outlet hindi lang sang kandidato kundi isang ilang nga mga supporters. Now take note, pila na lang ni kabulan eleksyon na mo. Tig na expect nga perti gini ang intense kag ang pagpaninguha sang tagsa ka mga supporters sa ila sining nga mga ginasuportahan ng kandidato. Ti sino man nabing diluyag ng iya kandidato mo yung magdaog sa palabuton ng eleksyon. Aksyon Radio. Nawari ho, ang talalupang doon lang, kay kundi ginasinggitan, ang tagsa ka mga grupo gabal, siringya, nano ini, nga naga-intra naman kasimbahanan, dapat may separation of state kag sang church. Ti isang may ara sang mga kaparian, kag sa simbahan katoliko nga nagpalayag, no, sang ila sining pagasuportahan. Kag ang iban nag-mention gidya kung sino nila suportahan na kandidato sa nasyonal, singgitan pa imo sa mga supporters sa manok sa administrasyon, siling nila na ano na ya? Ha? Nga mga kaparian ay nag-ailintra na ni dapat may separation of state and the church. Aksyon Radio. Siling ko dali lang. Sa primero, sang si Pastor Kibuloy ang nagabugagid kag nagabumba sang ginasuportahan ang mga leaders man sa pila ka mga katulad sa mga nagapatigayon sa support man nga grupo nanday biladi nga may ara man sila suportahan nga mga kandidato. Ang mga pro-admin nga mga supporters nagahipos man lang. Aksyon Radio. Ti siling ko amo ning isa ka mga balantayan kay because subong grabe na iya waswasanay na ini mo personalay na kag kung ano na lang sang mahimo kag ara na subong ang away sang kampanya ang level ginadala na sa bahin sa social media na nung point ko dire dapat nga mabalaan sa publiko nga dapat may nalungon kita tun-an tagid sa pagdetermine kung ano bala ang husto nga balita kag hindi husto nga balita, ang matuod nga balita kag hindi matuod nga balita nga ara sa social media platform. Aksyon Radio. Kay kung magpadala-dala ka sa imo sining nga ginabatyag, damo na subong bala mag-amiguhay, maglasmitanay, magpamilya, nga nagkakubang relasyon nila bangon lamang sa ginasuportahan nga kandidato. Aksyon Radio. Ini separation of state and the church lang, pero lantawan niyo ho. Grabe ng balbalanay, insultanay, tinanong mahimo siniman. Amo na ning tsimpo, kinanglan, bugtaw na kita. Kag kung hinali maghimo kita sa aton sining desisyon, kinanglan, inanghalin gid sa aton tagipusoon, kag ginapaminsar tagid, hindi ang puturo ta, kundi ang masunod nga henerasyon. D3 Bayo
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory. So, nag-meeting kapon ang mga negosyante kay naga-problema nagid sila bla ining ginakabalakan kundi ang province nagapatuman gihapon sang ban sa pagsulod sa mga manok, no, nga kunti ang reason sini because of the bird flu, no, nga threat. Di nagapalamangkot sa mga negosyante kung atubtob sa no ini ang pagpatuman sang ban kay ti subong ho sa merkado abi ang gina-expecta nga kumo nagtulutawhay ang sitwasyon kag alert level status naton di sa Bacolod. Amat-amat naman nga magkalanubo ang mga balaklon, no? Mo na ang gina-expecta kay ti at least makagawa ang tao, ang activities, ang tourism makabulig kuno sa ekonomiya kung mabuksan nga may damo magkaladto di galing ari ho. While nga naggalog-galog ang mga travel guidelines, alert level status, ginhalugan man even ang mga curfew hours ang mga banwang syudad, especially Bacolod City at 12 midnight na,
Ini ang balantayan tani subongya ang matabo naman sunod nga semana. Ang balita ariho, dako-dako naman kuno increase sang presyo sa petroleum products. Tina bisan na ano ni nga paghalog sa mga alert level status, di ko na iniya magpadayon. Ang problema hindi lang sa COVID-19 do naggamay pero nagsaylo naman kita sa itong dugay ng mga problema sa bird flu. Ini sigurado nga sunod nga mga sinimana kung tanay pagita sinidugang paha, pro. No? Kay sigurado magatimbuok pagidini ang mga presyo kung inali ang presyo sang gatong na ang mag-umpisa sunod nga semana. Aksyon! Radio! Aralan tawa niyo, subong ang plitihan halin sa fast craft may pagsaka na. Amo na nakuha ko hapon nga balita nga sila ni Sir Frank Carbon may ipatuma na nga increase. Aksyon! Radio! Plus pa yung nano iniman, nanawagan mga gobyerno sila, oy, review na ni ang oil deregulation law. Pero dapat ko na miramihan nyo ang pagtrabaho da. Anong plano nyo sa mga Pinoy? Hindi ba patay sa COVID? Di pat yun na lang sa gutom. Aksyon! Radio! Budlay niya sa mong sitwasyon ta, hindi ta maintindihan. Ang mga balaklon do, hindi naging masarangan. Pila bala sumong ang presyo kada kilo, alin sa karni sang baboy, karni sang baka, isda. Siling mong paliwansan mo utanon, uy, nagmahal man. Aksyon! Radio! Tinanon na lang ini, nanong kapalaran naton yung mga Pinoy nga nagahulat sa aton. Ining 2022, siling sa iban, masugon ng eleksyon, maya naman guluan ng kwarta sa kandidato, makagulo ginawa na tani. Aksyon! Radio! Pero kung observar ka mo, nga subong kaninit gyapon sa guluwa nga kwarta sang kandidato, kapi-kapi palang gyapon kag puto masarangan nila kadto sa mga barangay mo. Mayaran na kuno galinupad man para sa mga leaders. Pero hindi na enough, hindi na bastante nga mula ng saliganta. Tiari, question, ang ining mga banning ang ginapatigayon subong, wherein nga nakita ta diri kun nga ginahimo sa province, ginadipinsahan man ang aton di sitwasyon sa Negros Occidental. Limbawa karon masudlan kita liwat ka malutsan de. Kita mo pila ka mga ginatos o linibo kung maitlog itong ipabalik to sa Mindanao. Aksyon! Radio! Ay nga, gagalit na sa pamilya Aligino, Corazon, kag Armando, George Baluntong, family Goles, di kag Grace Purok, Mabinuligon, Barangay Sumag, nagamonitor karon nga aga. Santon Plus Airbag. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Malabot na kita sa latid, di na kita pwede maglapaw pa diya. Ang way kumatamya, Wanda, pasensya gid no kay Rona Hida Traba. Good morning sa imo. Sining niya correct na dapat may separation of church and the state. No galing kiti kabalo ka may mga moral obligation man sila mo. Dapat tudluan mo sa gustong tao. Kapin pagikon daw balingag na gid ang sitwasyon. Action! Radio! Galing kiti lantawon ta niya ang playing field nga daan subong sa politika ya ko nang balan mo ya. Subong way na niya. Simbahan, mga lideres sa mga kasimbahanan, mga sekta, mga reliyon, di may mga manok na ya. Action! Radio! May tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagan sa ngalan ni Akson Fred Salanga, ang inyong regular anchorman. Ako naman Akson Artay Hupon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.